Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Las 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Heart Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Las 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat mayong hapon naman na Bacolod, Luzon, Visayas kag Mindanao. Ay inyo pala tuntunan Action Reports After Edition. Okay, yari na sawa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw may aragin sa mga nagapa-stop mo sa ato sa ding kuano. May aragin nagapa-stop. Kay ako sa ding pag press na rin makaksyon, gas-stop siya. Las 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawat inyo pala tuntunan Action Reports After Edition sa mga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 27, tuwig 2019. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedobaya. Ano bala ang istorya sa saring bulan kag petsa sa Pilipinas? Nobyembre 27, 1932, sukat ika-87 katuwig sa banggid nga adlaw. Bot sa lingon kaadlawan sang Sadto Senador sang Pilipinas nga si Senador Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr. Ika-87 anyos nga kaadlawan subong November 27. Ninoy Aquino Jr. bantog nga newspaperman, politician kag opposition leader. Naging patay sa Agosto 21, 1983 sa Manila International Airport sa nga siyang bago lamang nakapapanaog sa ginsakyan ng aeroplano kaga nagbalik sa Pilipinas salin sa Estados Unidos. Una sa balita, una sa aksyon. Ninoy Aquino Jr. ginabunag sa Concepcion, Tarlac. Pamilya Aquino piho nga nagdumdumgid sa nga kaadlawan ni Ninoy kaya nakabigman bilang isa ka kilala o kon sikat nga personalidad sa pungsod sang Pilipinas. Kaga sikat ini makaksyon na bangod ang isa ni kamatayon among ginhalinan. Kung nga aratabo ang ginatawag nga EDSA People Power Revolution sa itong 1986. Kag amo man ang ginturaan. Kung nga ang asawa sa rin nga si Corazon Cuanco Aquino ang naging Pangulo sang Pilipinas. Si Ninoy tinagalin inisyal sa isa ka political family. Bangod ang lolo siri, nagserbi man sa gobyerno sa idalom sang pinakaunang presidente sang Pilipinas nga si Emilio Aguinaldo. Ang iya amay nagserbi man sa idalom sang presidente. Pagka-presidente ni Manuel Quezon, ginabansagan bilang moniker Wonder Boy sang Pilipinas sa Philippine politics. Bangod sa mga madamong achievements akong hinimuan ining si Ninoy, siya man among pinakahuben nga alkalde sang Concepcion, Tarlac. Sa edad nga 22 anyos palangaran nas gobernos Ninoy mo. Pinakahuben man nga vice-gobernador edad 27. Pinakahuben man nga gobernador sa Tarlac edad 29. Kag nagamarka man sa maragtas ang Pilipinas bilang pinakahuben nga senador sa edad nga 34. Lain gid man kun huben ka pa sulod ka na sa gobyerno, pag sige imo sa ning pagserbisyo,
kag nagasakang imo sa nga posisyon, laban-laban nga makuha magid ang titulo bilang pinakahobin nga opisyal sa gobyerno mo sa sila nga posisyon nga imo sa ginapangalagaran. Ti isa ni kahemplo magkakson si Aray Senador Ninoy Aquino Jr. kon hoben nga politician ang paghahambalan. Kung magdalagan ka naman ya presidente sang pungsod Pilipinas at may age limit na daya. Kay edad ka mga 30 plus, nabaluan natin doon di ka pa pwede makadalagan na presidente sang pungsod Pilipinas. Isa dara sang nabalaan natin makakso si Senador Francis Giz Escudero Bla. Sang magkapila siya kabesa sa mabisita dari sa pungsod sang kongreso sa Bacolod. Inakuno-kuno to siya nga may ara man siya sang ikasarang mo sa pagpapili bilang presidente sang Pilipinas. Di isa lang tong sabat niya, hindi pa kwalipikadong edad niya kay tuman pa sa kaubin. Una sa balita, una sa aksyon. Kung wala kuntanik gen likidar ining si Ninoy, ayhan siya ang nailiherman bilang presidente sang pungsod. Kag kung natabo, basi palang kun siya man ang kilalahon bilang pinakahobin nga presidente sang Pilipinas. Kamati nag-umbisa sa sanasaling tara sa edad nga 22, nangin mayor na saya. Sa karon ugaling magka-aksyon ang mga Aquino, amat-amat nagakadula sa mapa kung istorya sang politika. Bangod una bes, ang ginakilalang Queen of all media. Sino nga rin si Inday Chris Aquino artista kag TV host. Kasi Inday Chris Aquino, bata man ni Ninoy, kabalaan naman sang kalaban ng golpiadang pagkadula niya sa ere kon telebisyon. Ang isa pa kuntane nga mat-amat naman nga nagsikat ang ngalan nga si Anay Senador Bam Aquino. Medyo gendro di malas man nakaligad nga eleksyon kay napierde siya sa pagkasenador. Nalatnan siya sang pagkadimalason man sa mga miyembro sang oposisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Kayang mayoriya nga mga botante nga Pinoy nagpabor sa mga kandidato sa Duterte administration. Plus nga si Anay Presidente Benigno Simeon Noynoy Aquino III. Hindi daw wala naman sa mong matia, di ba? Mabatian lamang ang balita sa iya. Apang kon kaisa balita paangot sa mga isyo, kag kaso nga iya sila ginapangatubang. Number 1 gadaan ining Ding Vagsha Scare. Nidalakip ng alan ni Presidente Aquino kay manti siya ang Pangulo that time sang ginimplementar ining programa sang Department of Health. Ang pamangkot na rin mga Aquino makabalikpayahan sa batag sang politika. O kung basi may iban na naman nga ngalan, ang mga pangibabaw kag mga bulyada. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Karon na sa Oliver kay may pangulong din nila pagliko. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Daw nalatnan ko sang kuanhaw. Stop! I-mention ko bing stop mo. Muli nag-stop ko sa maragtas ang Pilipinas. Nabalipatan to pang headlines sa headlines katanay. Mga pangulong nilalaan una sa balita lokal. Ang kamatayon sa isa ka homosexual. Paligban sa publiko. Kapulisan kag pamilya mismo sang biktima kung ano gid ang ginhalinan. Ining biktima nga si RJ Espinasi sang barangay Banago Surad sa Bacolod. Una nga ginreport nga missing sa sulod sang pila ka adlaw pagkaisa nga interview sa Action Radio Bacolod. Nagsiling nga una nagtambong sa isa ka birthday celebration ang biktima sa barangay Tangob. Kag nagkadto sa Bangga Forest Park sa Takuling naman bangod may tabuon siya. Apang kainasang aga na sapon na lamang ang patay nga lawas sa kakugnan sang Porok Lerio 2 Barangay Takuling. Pila sa mga ginapatihan sang kapulisan nga basi siyang biktima sa hold up kagin patay. Ayhan may nakaaway o kung pwede man nga basi gintripingan lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Masakit nga balita para sa pamilya sang biktima.
Gani hindi dapat ini pagpatumbayaan sa mga kapulisan ng kaso. Imbestigahan sang id-id. Agod makilala ang nagpatay, madakpan kag mapasakaan sang kaso. Ano pag inibas sa nga balita lokal? Task Force, pila na ka mga task forces ang napatukod sa Bacolod agad maresolbar ang mga kaso o konkremen. May task force para imbestigahan ang pagpatay sa isa ka personalidad kag ang ulihing nga task force nga pagatukuron o kon basigin tukod na gani mo. Agod utihan ang pag-usisa kung ano gid ang ginhalinan kag kung bala may dapat balasuron o kon pasabton o kon kasuwan sa natabo nga pagkasunog sang Hava Pension House sa Dalan Gonzaga, Locsin, Bacolod kahapon sang kagahon. Ining task force bug-usan ini sang mga taga Bureau of Fire Protection, Bacolod City Police Office, Office of the Building Official o kung ubong na tawag ang ubong ng siling way man sa komentar nga pagsupak ang building nga sadto among Bascon Hotel. Pagabugusa man nini sang tiglawas halin sa barangay. Ang pamangkot sinong dapat nga basulon ka madabat diri. Hindi ayhan nga base sa ulihi kung tuduoron lamang investigasyon. May salabton madari aton sa maturidad sa mga ginapatuman nga pagsulundan antes ang negosyo o kung pagtukod sa instruktura o kung building pahanugutan. Ang ginatuwag nga Revised Implementing Rules and Regulations sang Acta Republica 9514 o kung Fire Code of the Philippines. Pabuto naton nga ang mga resulta sa investigasyon wala sang maiipasin o kung mapamatud-an gidman nga may nakumeter nga kapaltahan. Ang iban nga building ang istruktura kung tani dapat man nga investigahan. Agod ining nga trahedya hindi na masulit kag ang safety sa mga tao kag negosyo mapasiguro. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Angot sini si Mayor Bing Leonardia magasapol sa mga miyembro sang task force nga mag-imbestigar sining nga trahedya. San o bala sa magasapol? Samtang lokal nga kasuguan sa Negros Occidental batok sa African Swine Fever ASF virus nga ginakakulbaan dapat tumanon basa nga dumdumon kag hindi pag-ibalawala sang mga manogsagod sang baboy nagapamakal sang produkto pati na ang mga masabi nagapasunod sang produkto halin sa karne sang baboy diri sa Negros Occidental. Ang ikaduwang amay sang probinsya Jeffrey Ferrer nagpahanumdum nga ang ginpirmahan kahapon nga ordinansa kag resolusyon dapat sundon bangod ko hindi base ang dangatan sang sinuman nga magasupak siri prisuhan kag multahan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang operasyon sang kapulisan batok sa mga nagaparigarilyo sang electronic cigarettes sa Bacolod wala pa maumpisahan. Ay nga aman, ano pa ang inyo ginahulat? Ang anti-smoking ordinansas Bacolod daw pinabayan mananggani sa simple nga sugilanon daw agilang. Una sa balita, una sa aksyon. Ordinansa pamor. Bayaw kaginablo sang nagatokatok tubtob mapatay sang ilahimata. Ginpasakaan na sang kaso sang Sipalay PNP. Sa nagabaling nga sunaman nga balita pong sudnon. Paryoman sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Nakainas ang aga nag-aprobar sang 4.2 nga proposed 2020 4.2 billion pesos nga annual budget sa Negros Occidental. Ang Senado maginhimo man nga halandumon ag hindi malipatan nga hitabo. Halandumon ya hindi pareho sa Halandumon Towers downtown area nga subong damo bangil. Inang daw kaangay lang malasang na injured nga player bla nga damo sminto ang TL. Damo tubo, damo haligi. Pilakas mana, pilakadlaw na nga kuno kayuho na naponder nga suga. Tinaw naglawig lang manang isura yaw. Damo tukod daw. Sano pa na matapos-tapos sa kayong ponder nga suga.
milyones pesos nga balor. So ponder diyon. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tanay nga hindi malipatan nga itabo man ginimo sang Senado ang 4.1 trillion pesos nga 2020 national budget. Aprobado na sang Senado sa pinal nga pagbasa. Sa buto nga 22-0. Ginaprobahan sang Senado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa sa mga Miyerkules. Ini nga proposed budget. Si Senador Juan Edgardo Angara nagbasa sa committee amendments sa House Bill 4228 kag wala sang isa ka senador nga nagpalayag sang ila sa nga individual amendments. Ang Senado kag Kamara maga-convene sa ginatawag nga Bicameral Conference Committee. Magaisa sila agud hambalan kag plansahon ang ginatawag nga disagreeing provision sa budget bill. Una sa balita, una sa aksyon. May pagkatrasar giman tuod ang pag-aprobar sa saring national budget sa ato saring pungsod mo. Kung hindi naman nabag-o para sa mga Filipino, basta gani may mga question o oposisyon ng budget niya magka-aksyon niya, masamig katrasar. Ano pa gani ba sa ring balita? National! Chinese National! Nga high value target na aristar bangod sa, ari naman, illegal nga sabo naman. Shabu nga ang balor hindi lamang milyon kundi bilyones pesos siya sa buy-bust operation sa Makati City kagabi. Manok mo na. Bilyones pesos nga sabo naman o. PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak nagkilala sa nadakpan nga si Leo Chow. Subject sa operation sa PNP Drug Enforcement Group sa ginaarkilahan nga apartment. Ang balor sang shabu, 2.5 bilyones pesos. Ang kanabaon, 331 kilo nga shabu. Kung sa mga bugas pa, masobra 7 kasako nga shabu. Sus nga mga tao. Tig-abagol, tiga-ulo, di magali Kay taran nga bagol kag ulo ng tao, tig-aman. Ang tig-a sa siling nadakpan nga Chinese National, among iya sila kaisog, tig-ayang isog ya. Kag kakulba. Bangod amo na ni kabadagoon nga kampanya sa Duterte administration. Sa gyapon siyang may kaisog yaho. Sa pagpasunod sa amo sa ring kanakuon sang illegal nga droga, volume sa illegal nga droga. Nado bala ang maayo nga himuon sa iya. Kasi kon bibibihon naman Laban-laban ni mayara sang dako pag nga tao nga protektar siya mo. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nakalusot kag wala balakpan, din ayhan nga lugar sa Pilipinas magapangalapkap. Ining bala demonyo kag bala impiyerdo nga espiritu sang sining sabo. Una sa balita, una sa aksyon. Isyo nga amat-amat nagaindakal angot sa ginaaligar pangurakot sa pag-host sang ika-30. Ini aligasyon ini. Ika-30 nga Southeast Asian Games sang Pilipinas. Si Presidente Duterte daw medyo na tulutak-an naman ka, hala ka, kamati sa ning adlaw-adlaw isyo nga korupsyon sa pag-host ng Pilipinas sa SEA Games. Nagmando na siya nga ining akusasyon dapat ibisigahan, pati na ang hindi maayo nga pagpreparar sa pag-akomodar sa mga atleta kadelegasyon halin sa ibang nga nasyon kahuluya ho. Huya ni sang tanantay nga taga-pungsod sang Pilipinas, naghala-hala kita host na rin hindi man kita preparado. Food preparation, transportation, at accommodation sa mga dumuluong atleta. Pinalamang ini sa mga naglikop nga isyo sa Pilipinas sa pag-host sa ning regional sports event, pagpangurakot o kung pagbulsa sang kwarta, nga ginagasto sa isa ka aktibidad, kwarta sang gobyerno. Isa lamang ina sa mga nagkapating karag sang kainit ni Presidente Duterte mo. Si Presidential Spokesman Salvador Panilo nagsiling na ang investigasyon magasakop inisa organizers. Sino daw arada? Ang aliado ni Presidente Duterte nga si Speaker Alan Peter Cayetano nga subong amo man ni nagapamuno sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Kag may raman sang labot diri sa controversial nga cauldron. Simple nga tuwag, kaldero.
Muli, kada pagbukas ang dalagko nga mga sports event, Olympics, Southeast Asian Games, may ara na nga pagkalayo bla sa mataas nga itsura ya daw yahong o kon kaldero. Kaya mo na sang bili ko na 50 milyones ka pesos. Si Panelo nagsiling nga ang Kongreso posible man nga magatusmaw o magausisa sang akusasyon. Ibalawig naman ko nagintra naman Kongreso di ang isyo sang corruption only in the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon. Ibadaon ta rin ano sitwasyon sa trapiko sa pinaka mga lugar na labayan sang patrol. Traffic report with Action John Diaz. Traffic reports. Action John, please come in. Amat na action more na kadulo mga ato naman nga kalangitan diri sa palibot sa Radsang Bacolod. Ang patrol karon live kita nag-report diri naman sa area sang Palangkarod. Kodkon bagay ni isang SM City Bacolod mga kagson. Ang sitwasyon diri kon daraga sa trapiko ang aton pagkamanan karon kita mga hapon sa moment sa nga matriyon kagamuman nga dalanon magkabig mga kagson nga light to moderate to moderate lamang kani abiso sa tanan nga mga motorista kung luyag ninyo maligawan ang tumang kabug at dalagan sa trapiko sa tubang dala mga kagson particularmente na sa tanan San Juan o malindra sa may Burgos San Juan patulo mga kagson diri naman sa area San Luzuriaga San Juan pwede ka mo diri karabay kung inyo ruta o malindig to sa may barangay Banago ginausoy ninyo mga kagson ang padulong diri naman sa may Santo Niño stop paglabot dira ang daan moderate to heavy ang traffic situation karon nga hapon kung sariin madamo-damo man nga mga sarakyan especially ruta gikan diri sa norte padulong sur nga bangin sa sulad sang Bacolod gulugwantahan lang paglabot diri mga kagson sa may dalan na Lantono amuning area ba na isang dalan San Juan sa Gapon hindi ka madika right turn mga kagson palusot diri sa may reclamation area then pag-abot diri sa may Palangka Road Akon Avenue mga kagson left turn lang uso yun na tub-tub na makarabot ka mo sa area naman ng Talan Lozuriaga or sa agar mga kagson kung gusto nyo pangitabi mas malayo naman inyong direksyon kag mas lawig-lawig ang lugar kung sariin medyo malaligo ang dalanon pwede ka makarabay tub-tub lapot sa area ang Talan San Sebastian Palangka Road mga kagson dito na siya sa may atubang bala sa Department of Agrarian Reform Office sa area sa Barangay 14 sa Dawis mga kagson. The left turn padulong diri naman sa area sa San Sebastian San Juan. Imon niyo dira mga kagson na padulong kamo dito no asur nga bahin sang surada sang Bacolod kod inyo ruta paluwas man sa Metro Bacolod. Ang inyo dira nga diretsuhan tubtubin na sa Rosario San Juan mga kagson. There are two options ka pwede inyo malabyan. Pwede ka mo mga kagson ka left turn balik diri naman sa Dalan Araneta. Ang pinakauli diri nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna naman Sir Ananias Lugmao ang ina region control operator karon nga po na malin sa area ng Rosario Araneta patulo mga kagson sa Ernais Araneta kung mas kilala ka sa dong dalan awing patulo mga kagson sa Lizales Araneta karon naman nga po na magkabig din nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon sang dalagan sang traffic tuman kabugat sang traffic situation mga kagson sa mismo nga lugar kani mas maayo palikawan mga kagson pero advisable ang paglabay right turn doon diri mga kagson sa Yulo sa may area sa barangay size. Pumubuhi naman yun sa mga papubliko dara elementary yang mga bulutuan malapit sa area sa barangay 16 mas maligwa na karon nga po na paglabay sa aton nga mga motorista sa mismo nga lugar mga kagson especially ang ruta gilamang tulong surabahin sang surat tandaan one-way scheme ang ginapatuman dara sa mismo nga lugar ang inyo pwede mahimo paglabay ninyo dara klapot ka mga kagson sa Dalan Lizares left turn pabalik din mga kagson sa Lizares Araneta or Bulobad Sagon kung nakitaan nyo doon kahinay sa movement sa mga salakyan sa area sa Lizares Araneta pwede nyo lang na diretsyon mga kagson hindi na kayo mamita lugar pa from barangay 16 ng Dalan Yulo dire-diretso pa doon dito sa may barangay 35 then labot ka mo mga kagson sa may Taytay lampuas lang dira ito makalabot ka mo diri sa area sa barangay Singkang Airport pero antes sila kung mag-left turn ka mo dira sa Dalan Araneta sa may Lizares Araneta imuon nyo na naman kagson right turn ka mo pabalik naman sa Araneta padulong dito magsaysay Araneta apang problema dira sa tubang Singsag Kamol karon nga po moderate to heavy to heavy man ang traffic situation ang area naman diri sa barangay Singkang paglabot ninyo ma-left turn ka mo dira labay ka mo sa may JR Ito Alger Torres Elementary National High School rather
Paglabot ninyo mga kaaksyon, balik diri sa may Magsaysay Road. Balik naman dito pa nakatundan. Nga bahin sa sarad sa Bacolod, dara ka mo lapot na dalom sa flyover. Then ang inyo obrahon dara right turn na lang. Gulugon pa lang moderate to heavy to heavy nga traffic paglabot diri sa area sa Golden Field mga kaaksyon. Kumudasig naman dara makalokal ang traffic situation. Pinakamadalan nun sa palibot sang sarad sang Bacolod, apektado ini pinakama-vehicular accident nga nagluntad siniman gid lamang nga adlaw. May apat diri ka ma-vehicular accident, isa diri sa accident rinuntan, may ara na samaran. So major injury gid lamang mga kaaksyon ang naangkon mga persona sa kaisang maamuman nga mga salakyan. Ngapon man na nga panahon pero antes sila. Yari si Mr. Ananas Tugmao, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Situation sa Bacolod, sir, subong hapon, sir. Sa subong hapon, ang aton nga traffic situation, ang mga dalan sa subong halo sa manageable, yellow pero manageable, may aragin man area nga medyo nagutok tungod sa aton nga mga BA, vehicular accident sa dalanon. Pero wala man galawi kay makalokar man sa ating mga tangguin dya, kag sang aton mga enforcers. Okay. Tapos ang aton nga kuan nga BA sa sini nga adlaw, ang na-record ko lang siyang aga sa exit NGC, dua ka private. Wala man siyang injury, mga light damage lang siyang property. Tapos ang sa Ginalason 11-20 sa may Lusodiaga, Ranita, private kag single ng motor, negative man injury. Kagi na mga alas 3 siningapon, alas 3:20 sa Along Alice Road, fronting sang St. Peter, private kag single mga motor, may injury. Pero hindi ka man tamang kadakong injury sang driver na damage. Salamat si Mr. Ananas Tugmao, radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakauli din naman nga monitoring sa bitaw karon gilamang hapon. Talaga sa trapiko ang aton pagabalan sa palibot sa sarad sang Bacolod. Ang area makaaksyon sa Burgos Circumference Road. Ayaw anay paglapian sining hapon kung ikaw nagadali sa matagsa ka mapadurungan. Kung mas maayo mga kauson, kung nakita ang kadala sa lugar at nga maparkingan earlier pangadaanan tis ka magpadurong dikto naman sa Circumference Road. Kung karon nga hapon, moderate to heavy to heavy. Sa isa, bumper to bumper pa ang traffic situation sa mo mismo nga lugar. Mga kaaksyon, ini nga danagan sa trapiko. Ang saghapon bugos nga natulong sa inyo sa Zantong Plus Turbo. Pini 100% natural, puro herbal. Pampatilos ang kutis kag safe na safe. Ginaganaga na pagkulang sa inyong panit na gadula maninis sa minasma o kung nagpanit-panit sa inyong guya. Nagapuguman sa pagdamol sang acne. Punggod kag pila ka mapinalian sini. Paagi sa Zantong Plus Turbo Soap. Solve ng problema with confidence pa. Ganyan pangit na makakson bakal sa Zantong Plus Turbo Soap. Sa pinakalapit na botika siya natagsa ka mga lugar. Rakta sa patron ang taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz, wala sa batala sa Akson na. Sa Bacolod, Akson Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Kasulukon nga bang itabo sa kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa paste ko? Te, anhon ko maghugas ang pinggan? Misis, ang mga bilin-bilin sa pinggan.
Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinugsan probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:41. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipektibo, wala na sang iban pa. Nagapangita kabalaw sa antioxidant nga vitamin para sa mata rin na may TC alkaline nga vitamin C. Napamatud-ana sa mga siyentipiko manami magbulong sa mga balitian sa mata may TC. Kurap nga mata katanak kag glaucoma. May TC mas mayo Santong Plaza Balcapsule properties nagapakupos naman sa mga naghubag nga parte sang imo sa nga lawas. Santong Plaza patap na garantisado kag may alibyo. Sabong noras nami ni Palo Pangapi ang Pinoy
li magpangapi mo anuman nga oras. Abang masami nga reklamo sa pagsaka sang ilaasid kung masami nga pagsulab sang sulok-sulok sa mga coffee lovers na don't worry. Arin ang Santo Plus ka malunggay, may kape ka na healthy ka pa. Ang Santo Plus Coffee Mix, may TC kag Santon Plus Herbal Capsule, pwede mabakal online. Pwede ka mo makapadeliver sa ito sa nga balay. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Action Radio City Hall Report. Balon tara detalye sang mga balita sa ato sa mga aksyon unit reporters o kita sa Bacolod City Hall si Mayor Bing magasapol sa miyembro sang gintukod nga task force angot sa sunog sa Hava Hotel o kun Hava Pension House. Aksyon dahil sa report please Kabin. Sean Mar nagpatawag sang pagsinapol si Bacolod Mayor Evelio Leonardia upod rin ang Bureau of Fire Protection, Bacolod City Police Office, Office of the Building Official o kon Obo Kaliban pa para talakayon ang investigasyon sa nasunog ng Hava Pension House. Ang meeting pati gayon no subong adlaw action Mar no and sunod diri kay Mayor Bing kaina sa press conference nga hindi siya luyag maghatag sang konklusyon nga ginaligar may lapses ang pagdumulahan sang pension house pagluyag sini nga una patapuson ang maid-aid nga investigasyon sa otoridad kay may pilaya ka mga survivors na kaluwas no ang naghatag sang statement sa mga tapos sang media nga allegedly action Mar no wala sang sprinkler kag wala sang fire alarm ang Hava Pension House no kay Mayor Bing ang insidente ang magaserbidring eleksyon sa tanan nga dapat reviewon pag regular man nga magpatigayon sang fire drill kag hibaloon ang evacuation plan sa isa ka lugar nga tiniran action Mar nagabay man si Mayor Bing sa publiko ngayon kaso kung mag-check-in gani sa mga hotel, sa mga pension house, dapat hibaloon kundiin ang fire exit sa building para mas mahapo sa tugtulon. In kaso nga mayara sa sunog o kung anuman nga insidente. Nag-suggest si Mayor Bing sa Bureau of Fire Protection nga dapat kuntani mayara man sila sang evacuation plan sa tanan nga building diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang ginataga naman sang credit sang alkalde ang mga bombero kag volunteers nga nag-respond sa sunog kag nag-rescue action Mar sa mga nakaluwas. Pamatin naton si Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Glad to dig into this. I had called a meeting nga ma-attend ang fire, ang police, ang OBO, ang mga city engineers, ang tanan nga may possible connection sa ini para mabalaan namon kung ano gid ang kaimtangan sa to, especially antis na tabang sunog. Of course, we would like also to give credit to the fire department people plus the mga volunteers, volunteer fire brigade, because I saw for myself the video of the rescue, which was daring and dramatic, and it was successful. Take this as a leksyon sa atong tanan. Reviewon gid nato ng mga fire drill, ang mga evacuation plans, and all this para it should become a habit, should become something that is supposed to be SOP, kag automatic. Action Mar nabatian ang alkalde sa siyudad sa Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Update kay balita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaaksyon nyo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Akna lista temprano pa nga po sa ato sa ring live stream. Jack Balaan Berador, Brillantes Family, Leone Conlene Agustin, Lagasan Bago kag Lola Consing Dorias, ang Purok Marang Mandalagan. Si Cham Garcia, good PM. Okay, thank you. Si Meme, tamyaw ko lang pamilya Ambino Orofel, Alim kagapun andra sa Mandalagan kag Bata. Salamat watching from Riyadh. Si Charms Magbanwa, ginatamyaw ko lang pamilya Magbanwa sa Barangay 16. Rosimong Caltorilla, Liberty Manong watching from Saudi. Okay, thank you. Erom Joy Dagoob. Good afternoon. Araman si batchmate naton na Carlos Lopez. Si Heaven mayong hapon. Red Ruby Hinubiya Maming. Good PM parinti. Gary Lake Manzanita Lisa. Sir Gary, thank you. Arabelio John Sanchez. Araman si Nonalen Sandag Valles Gapati. Sa kanakudako ng protector ko na. Sang Chinese National. Nga darakpan magkakson. Si Sir Roger Montalvo, thank you. Judith Calvez Pamposa. Araman si Ana Andrea Famoso. Kag Elizabeth Malakagamala, good PM. Mary Jane Salodares, las 5:47 Action Radio, Philippine Standard Time.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
52. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sa Epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang iban pa. Sa mga nagapangita balaw sang vitamin D3, tuwag vitamin D3, importante ini sa aton nga ikayaw lawas. Dapat piliin ninyo ang Life Philippines. Damo produkto ang Life Extension. Amo na sang nagsuki sa mga produkto sang Life Extension. Ang Life Extension Mayo na makabisita kamo sa ilang sading opisina o kon klinika aran hamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City, unahan lamang dali sa Action Radio Bacolod. May libreng konsultasyon paagi sa mga medical doctors, Lunes, Tubtob, Sabado. Life Extension Vitamin D3. Police reports. Ibalot naman detalye sang report sa Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwan, ano nang dalagan sang plano nga pag operar sang kapulisan batok sa mga nagapanigarilyo sang electronic cigarettes. Action Eric, may hapon please come Wala pa sang dakpanay sa mga vape user dito sa syudad sa Bacolod. Ining palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ini apisar pa kami ara existing ordinance sang 2014 pa ini Action Marlon kag giligwat sining 2017 pwede na makapanakop ang ato sa kapulisan sa mga vape user sa mga public places dito sa syudad sa Bacolod. So kay Pico Action Marlon, dapat may ara ginatawag interagency coordinating and meeting antes pa naman ikapatuban ang papanakop sa mga vape user sa mga public places dito sa syudad sang Bacolod. Ang manami ng subong sa aton yang balita kay may-ari ng kitagali yang ordinansa diri sa Bacolod na revive no actually 2014 ini sang ordinansa pero may ara sa revision 2017 Action Eric. So sa subong pwede na kita makapangdakop Action Eric on vape or e-cigarette ang paghahambalan considering nga may ara kita ordinansa kay sa nagligad nga pronouncement sa aton nga presidente actually ang nagapugong giya sa aton Action Eric legal nga basihan mo not just verbal instruction. So sa subong ibindo nga wala pa kita sing may mga apprehension diriya sa sudad sa Bacolod but still kung enforcement sang vape or e-cigarette ang paghambalan paka-implement makanakop ni kita ya Action Eric. Bukat abi sini sang penalidad sang aton nga vape kay ang first offense ini 1,000 dahil automatic na siya Action Eric. Then confiscate ang imo nga mga vape equipment o kon paraphernalia. Ang ikadua sini daw 2,000 na Action Eric posible ang nagabaligya may suspension kung third offense may ara gidya cancellation sa ilang business permit Action Eric. Pero Action Eric kay kumo ang aton nga implementation may ara iban pa nga mga agency nga na-involved dire just like sang aton nga city legal and ang aton nga taga city health office. Kay ang hindi makasarang makabayad Action Eric may ara community service. Kag ang community service gina-supervise kag gina-implementarya sang aton nga taga city health. At the same time ang makumpiskar naton nga mga base paraphernalia gina-custody kag gina-deposit naton sa city legal. Siguro gina-suggest ko ni Action Eric nga may ara gini dapat anay interagency coordination and meeting para may ara kita sistema kung mag-full implementation di man ang basudad sa Bacolod kung vape ang paghahambalan Action Eric. Sa totoo lang Action Eric, maski wala kami tani accomplishment, pagdating sa date lang sa ako lang tani kung magasunod naman ini tanangan sa mga kauturan diri sa Bacolod, at least wala kita sa apprehension. Kaya magsiling kita nga sa kalibog Eric, dako na iya sa aton nga mga pigado. Dako na mabakal naton, pila na ni kasilo nga bugas kaysa subong sa kapigado dito sa aton subong nga panimpo maski per month na. So hoping gani Action Eric tani wala lang kita si may madakman bahala na kung wala kita accomplishment pagpakita man niya kita nga taga Bacolod kasunod kita sa mga pronouncement o kon aton nga mga ordinansa diri especially kon vape ang paghahambalan Action Eric. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office and Review sa Action Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pa.
programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masamig na rekomendar panyawan ang capsule with mangosteen hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula sa simpleng tawag sa aton among inisa ang manunggal damo na sa mga nagpamatuod nga ayuhan sila sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Kung nagapalang luya na panibus sa ring alawas ang sabat sa maka-aksyon panyawan herbal capsule with mangosteen. Kung na muscle pain naman na paghahambalan araman ng herbal capsule kag panyawan
Ang iban nga balita mga ka-aksyon, white na palabutan, toto karon sa Action Farming Line with Action Brian Mordend. Alas 6:30, tub-tub, alas 9 sang gabi. Tabod kay Action Oliver Pason sa Technical Control with Action Elway. Aton sa nga IT. Ako naman Action na Marlon Henuboya, nagpasalamat kag nag-aagda sa Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor, magkasunod na. Ako naman Action na Marlon Henuboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!